Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag duta. Nagatuo ako kay Jesu-Cristo, iya Anak nga bugtong nga aton Ginoo, ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbun-ag ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlangsang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw sia nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit kag naglingkod sa tuo sang Dios nga Amay nga makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa sia liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. Aton pamalandungan ang lima ka misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sang kapawa amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa Cana. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, maabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikatatlo nga misteryo sang kapawa amo ang pagbantala sang pag-abot sang Ginharian sang Dios. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sang kapawa amo ang pagbag-o sang dagway ni Jesus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sang kapawa amo ang pagtukod sang santos nga Eukaristia. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sang kaluoy, kinabuhi, kinatam-is namon. Maghimaya ka, nagapanglaba kami sa imo mga pinanubol nga mga anak ni Eva, nagapanghakol kami, nagabakho kag nagapanangis sa sining duta nga luwaan. Tala, ig-ampo namon, ilinging mo sa amon yanang imong mata nga maluloy-on, kag sa ubos nga matapos ang pagsubol sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo. O maluloy-on, o mahinuklogon, o matam-is Birhen Maria, ig-ampo mo kami, agod mangintakos kami panghatagan sa mga pinanagka ni Cristo nga amon Ginoo. Kabay pa. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Cristo, maluoy ka sa amon. O Cristo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Dios nga Amay sa kalangitan, maluoy ka sa amon. O Dios nga Anak nga Manunubos sang kalibutan, maluoy ka sa amon. O Dios nga Espiritu Santo, maluoy ka sa amon. O Santisima Trinidad nga isa lamang ka Dios, Maria, maluoy ka sa amon. Santos nga Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami. Iloy ni Cristo, ig-ampo mo kami. Iloy sang grasya nga diosnon, ig-ampo mo kami. Iloy nga labing matinlo, ig-ampo mo kami. Iloy nga labing putli, ig-ampo mo kami. Iloy nga birhen, ig-ampo mo kami. Iloy nga dili masaway, ig-ampo mo kami. Iloy nga mahigugmaon, ig-ampo mo kami. Iloy nga makatilingala, ig-ampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho, ig-ampo mo kami. Iloy sang magbubuhat, ig-ampo mo kami. Iloy sang mamamawi, ig-ampo mo kami. Iloy sang simbahan, ig-ampo mo kami. Birhen nga labing but-anan. Ig-ampo mo kami. Birhen nga talahuron. Ig-ampo mo kami. Birhen nga takos bansagon. Ig-ampo mo kami. Birhen nga gamhanan. Ig-ampo mo kami. Birhen nga mahinuklogon. Ig-ampo mo kami. Birhen nga salaligan. Ig-ampo mo kami. Salaming sang katarungan. Ig-ampo mo kami. Liran sang kaalam. Ig-ampo mo kami. Kabangdanan sang amon kalipay. Ig-ampo mo kami. Sulodlan nga espirituhanon. Ig-ampo mo kami. Sulodlan sang kadungganan. Ig-ampo mo kami. Sulodlan sang debosyon. Ig-ampo mo kami. Rosa nga maamyon. Ig-ampo mo kami. Tore ni David. Ig-ampo mo kami. Tore nga tiposo. Ig-ampo mo kami. Balay nga bulawan. Ig-ampo mo kami. Arka sang kalig-unan. Ig-ampo mo kami. Ganhaan sang langit. Ig-ampo mo kami. Bituon nga kabugwason. Ig-ampo mo kami. Kaayo sa mga masakit. Ig-ampo mo kami. Dalangpan sa mga makasasala. Ig-ampo mo kami. Manuglipay sa mga nalisdan. Ig-ampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga angheles. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga patriarkas. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga propetas. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga apostoles. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga martires. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga konfesores. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga birhenes. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga santos nga tanan. Ig-ampo mo kami. Reyna nga pinanamkon nga wala pighilabti sang sala nga panublion. Ig-ampo mo kami. Reyna nga pinasaka sa langit. Ig-ampo mo kami. Reyna sa santos nga tuod nga rosaryo. Ig-ampo mo kami. Reyna sang panimalay. Ig-ampo mo kami. Reyna sang paghidait. Ig-ampo mo kami. Kordero sang Dios nga nagakuha ka sa mga sala sang kalibutan. Maluoy ka sa amon. Kordero sang Dios nga nagakuha ka sa mga sala sang kalibutan. Pamatii kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagakuha ka sa mga sala sang kalibutan. Maluoy ka sa amon. Iloy nga santos sang Dios, ig-ampo mo kami. Agud mangintakos kami nga panghatagan sa mga pinanaga ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo, kabay pa. Pangamuyo. O Dios, kay ang imong bugtong nga Anak amo ang nagadangat sa amon sing kaayuhan nga walay katapusan, tungod sang iya kinabuhi, kamatayon, kag pagkabanhaw, nagapangamuyo kami sa imo nga itugot mo sa amon mga nagatahod sa sini nga misteryo diri sa santos nga tuod nga rosaryo, nga masunod namon ang iya ginatudlo kag madangat namon ang iya ginpanagka, kabay pa. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Flores ni Maria Santisima. Ang timaan sang Santa Cruz amo ibawi sa amon kaaway, Ginoo Dios namon, sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Paghinulsol. Ginoo kong Jesu-Cristo, Dios kag tawo nga matuod, magbubuhat kag manunubos ko, nagatuo ako, Nagalaom kag nagahigugma sa imo labi sa nga tanan. Nagahinulsol na ako sa bug-os nga kasingkasing ko sang mga sala ko nga tanan, dili bangod sa kahadlok sa kamatayon, dili sa impyerno, dili man sa paghingamo lamang sang langit, kundi kay ikaw ang Dios ko, kag daku nga tuod nga Ginoo, kag kaayo nga takos higugmaon ko sing labi sa nga tanan. Busa nagatapat na ako sing malig-on nga dili na magpakasala, salig man ako sa imong dili sarang maisip nga kaluoy, kag sa makagagahom nga pagtabang sang matinlo nga tuod nga iloy mo kag iloy ma, bulak nga matahom kag maamyon sa hardin sang Ginoo, nga patawaron mo ang mga sala ko nga tanan, agod tungod sa kaluoy mo, mahimo ko ang paghigugma kag pag-alagad sa imo kag sa imo santos nga iloy sing dayon tubtob sa kamatayon. Amen. Orasyon kag berso sa adlaw nga tanan. O Iloy sang Dios nga makagagahom nga tanan, O Iloy sang magayon nga gugma, O Iloy sang santos nga pagtuo, O Iloy sang santos nga paglaom, bisan makasasala kami nga daku, nagapangatubang kami sa imo sa daku nga paghinulsol sang amon mga sala, kag nagapangamuyo kami sa imo, nga imo kami idangat sa Dios sing grasya kag mga bugay nga kinahanglanon namon, sa paghimo sing maayo sining mga buluhaton sang imo flores sa sining bug-os nga bulan sa Mayo. Tinluan kag himpiton mo, O Senyora, ang amon kalag, ang amon tagipusoon, ihibalo, buot, kag panumdoman, kag hatagan mo kami sing grasya, agod tumanon namon gihapon sa mainit nga pagdebosyon kag sa madagmit nga kabubot-on ang mga buluhaton sang imo flores sa sining bulan, nga sa daku nga paghigugma ginahalad namon sa imo. Amen. Dumduma, O Birhen Maria, nga wala gid hidunggi nga bisan sin-o nga nagdangop sa imo panabang, nangayo sang imo kaluoy, imo sia nga gintalikdan. Sa sini nga pagsalig, nagadangop man ako sa imo, O Birhen nga maluloy-on, kag sa nagatangi sang akon mga sala, nangahas ako sa pagkari sa imo halangdon nga atubangan. O Iloy sang Dios, dili pagtamaya ang akon mga pag-ampo, hinunoo, pamatii kag batuna sila. Kabay pa. Venid, vamos todos con flores a Porfía, con flores a María, que madre nuestra es. Venid, vamos todos con flores a Porfía, con flores a María, que madre nuestra es. De nuevo aquí nos vienes, purísima doncella, más que la luna bella, postrados a tus pies, venimos a ofrecerte flores del bajo suelo, con cuánto amor y anhelo, Señora, tú lo ves. Dia 20, Pagpuasa kag Paglimos. Indi lamang ginatuman kag ginahalad sang mga deboto ni Maria Santisima ang pagduaw kag pagbisita sa iya larawan, kundi ila man ginapangita kag ginaamoma sa Mahal nga Birhen, nga ila nahigugmaan ang ila mga buhat nga maayo kag nahamut-an sang Senyora. Nasayuran nila nga ang adlaw sang Sabado amo ang adlaw nga ginlalang sang Santa Iglesia sa pagdayaw kag sa pagtahod kay Maria Santisima. Gani, ginahalad nila sa iya ang pagpuasa kag iban pa nga pagpenitensya sa pagpamatuod nga mga debotos sila niya, kag sa pagpamatuod nga mga debotos, kag sa pagpamatuod nga nagahigugma sila sa iya, kag agud ipakita man nga buot sila mag-alagad sa iya. Si San Carlos Borromeo nagpuasa sa mga Sabado nga tanan sing hugot kag sing masakit nga pagpuasa nga iya ginahalad kay Maria Santisima. Amo man ini ang gintuman ni Toledo nga kardinal kag sang mga dili maisip nga mga deboto. Buhaton man sa mga Sabado kag sa matag adlaw ang paglimos sa mga pobre tungod kay Maria Santisima. Ini ang isa ka buhat nga nahamut-an man niya kag ginatuman sang iya mga deboto kag sang mga santos. Bisan ano ang ila pangayuon kay San Gerardo sa ngalan ni Maria, ginatugot niya sa ila. Ay, Kristiano, anano bala ang nabuhat mo tubtob niyan sa pagtahod kag sa pagdayaw kay Maria nga aton iloy? May mga penitensya kag mga binuhatan ka bala nga sarang makapamatuod sang imo paghigugma, sang imo pagserbe, kag sang imo debosyon kay Maria? Nagapanglimos ka bala tungod sa iya? Ah, pagmata na, kag sumugod ka kutob niyan sa pagbuhat sing mga buhat nga maayo tungod sa iya, kag higugmaon mo sia sa bug-os mo nga kalag, kag pamalandungan ang masunod nga pananglit. Pananglit, ginsiling ni San Gregorio Papa nga si San Deusdedit nagpanglimos sa mga makaluluoy sa mga Sabado sang iya kinataan sa bilog nga semana. Ang pagkapalimos niya amo ang naghimo sa iya nga isa ka santos. Ang paglimos nagapasad sing isa ka matahom nga palasyo didto sa langit, kag sa pag-obra sini nga palasyo amo lamang ang mga Sabado. Si Padre Martin Gutierrez naghatag sing bisan ano nga pangayuon sa iya sa ngalan ni Maria Santisima, kag sang pagkamatay niya sa mga kamot sang mga Huguenotes nga indi Kristiyanos, gin-amoma sia sang diosnon nga iloy upod sa mga santa nga ulay. Sila ang nagtuwang sang bangkay ni Padre Gutierrez kag dinala nila sa langit, nga amo ang balos ni Maria Santisima. Ig-ampo mo kami, O Birhen nga makagagahom, agod takos namon higugmaon ang kapuslanan sang imo pangako. Orasyon. O Birhen nga mahigugmaon, O Iloy kag Rayna nga takos padungganon, nagapangalaba kami sa imo nga idangat mo sa amon ang bertud sa pagpuasa, pagpenitensya, kag paglimos tungod sa imo, agod imo kami tabangan kag kaluoyan sa oras sang kamatayon. Amen, Jesus. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang Dios nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo, Pia. Sining subong ang siga, ang bulak sa duta, managdayaw sila sa Dios nga tag-iya. O maligdong nga bulak sa amon kumara, hamuot nga sampaga amon igpapulongyo. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo, Pia. Ang kadalig nila, amon paglabanan, ang ulo ni Maria, amon pagpurungan. Inyo ipakita ang labing pagsadya. Batunon kamo unta sang Birhen Maria. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo, Pia. Halaran ta sila sa iloy nga Maria. Panghalaran ta sa bug-os nga vida. Ang buot kag hunahuna, batuna, Senyora, ang pagtahod ta kag ang Kabay pa nga uhon ta nga imo pamamatian ang amon pangalaba, O Pia Maria. Ang diosnon mo guya sa amon ipakita, kag ang imong himaya didto man sa gloria. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo, Pia. Degnare me laudare te Virgo sacrata, da me virtutem contra hostes tuos. Oremus. Concede misericors Deus, fragilitate nostrae praesidium, ut qui sanctae Dei Genetricis memoriam agimus, intercessionis eius auxilio a nostris iniquitatibus resurgamus, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Ang mga bulak. O Iloy sang Dios, Ig-ampo mo ako. O Iloy ni Jesus, Tabangan mo ako. O Iloy nga labing santos, Buligan mo ako. O Iloy nga labing himpit, Kaluoyan mo ako. Iloy nga labing palaran, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Iloy nga labing maayo, Pabaskugon mo ako. O Iloy sang santos nga pagtuo, Pabaskugon mo ako. Iloy sang santos nga paglaom, Tabangan mo ako sa bug-os ko nga kabuhi. Iloy nga labing ulay, Buligan mo ako sa oras sang akon kamatayon. O Iloy nga wala sing dagta, Bawion mo ako sa mga kalisod. O Iloy nga labing dalayawon, Bawion mo ako sa mga kaaway ko. O Iloy nga labing talahuron, Simbahon ta ikaw sa gihapon. O Iloy sang diosnon nga grasya, Serbihan ko ikaw sa gihapon. O Iloy nga labing hiligugmaon, Higugmaon ta ikaw tubtob sa ikamatay. O Iloy namon nga espirituhanon, Bawion mo sa gihapon ang kalag ko. O Iloy nga labing maluloy-on, Magadebosyon ako sa imo sa gihapon. O Iloy nga labing mayuyom, Kaluoyan mo ang kalag ko. O Iloy namon nga matam-is, Patam-ison mo ang kalisod ko. Iloy nga ginayauban sang mga langitnon, kag ginakahadlukan sang mga impyernohanon, Tabangi ako. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. Adios, Reyna sa langit, bituon labing masiga. Adios, tipan nga matam-is. mga santos. Adios, iloy nga nagugmaan. Adios, adios, adios. Adios, iloy nga nagugmaan. Adios, adios, adios. Adios, kay amo na ako. Adios, iloy, mawili sa pagkahimtang. Adios sa imo. Adios, adios, iloy ko. Dili ko ikaw, adios, ikalimtan, O Maria. Adios, kay amo na ako. Adios, iloy, mawili sa pagkahimtang. Adios sa imo. Adios, adios, iloy ko. Dili ko ikaw, adios, ikalimtan, O Maria. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon sa aton tanan. Mayong hapon man, Padre.